Sa ilo kita sa balita sa luwas sang pungsod, ginpabakod sa Estados Unidos sang Amerika ang ila ironclad kung maligon nga mutual defense commitment sa Pilipinas. Sa mensahe ni US Secretary of State Marco Rubio, iyagin palabot nga iya panamya sa mga Pilipino kag ginpadako ang mabakod nga pag-alyansa sang Pilipinas kag Amerika nga nagsugod sa panahon sang World War II kag ginpabaskog ang pila ka madekada nga diplomatic relationship. Ginsambit man ni Rubio ang palabuton nga selebrasyon sa ika-80 nga tuig sang diplomatic relations sa tunga sa duha ka pungsod kag ika-75 nga anibersaryo sa 1951 Mutual Defense Treaty nga nagserbi man nga pundasyon sa ila pagbinuligay sa patag sang seguridad. Suno sa opisyal, ang Pilipinas magapabilin nga kaupod sang Amerika sa pagmaintenar sang bukas kag hilway nga Indo-Pacific region kadungan man sa padayon man nga pagpadalom sang ila pag-updanay sa ekonomiya, pinaagi man sa Luzon Economic Corridor kag iban pa nga mga programa. Sa piyak nga bahin nagalaom naman ang Amerika nga mas mapasangkad pagid ang pagbinuligay sa duha ka pungsod agud mapasanyog ang kalinong kag seguridad kag kauswagan sa masunod pa nga mga tinuig.